Igbaras Municipal Police Station gin-lockdown matapos nga may nagpositibo nga isa ka pulis. Contact tracing nagapadayon. Si John Sala nakatutok. Gin-lockdown ng Igbaras Police Station matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka pulis nga tumandok sang Pasig City. Agosto 7 sang ginswab ang pila ka mga personnel sang Igbaras MPS kag kahapon nga adlaw nagwa ang resulta. Nagtanahan na yung mga transaksyon, mawaya na sa PNP station. Assigned sa patrol ang nagpositibo nga pulis kag ginaligar may ginpangkadtuan pang may establishmento sa Banwa. Magluwas sa Igbaras nakapauli pa ni sa Agosto 3 sa Pasig City. Naga-coordinate na sa karon ng Igbaras LGU kag Pasig City LGU sa ginapatigayon nga contact tracing. May gamay kami nga do problema. During that time nga nagano siya, after nga nag-test siya, may ginakatuan ba sa mga lugar. For example, sa mga gym, may mga restaurant sa kami katuan. So immediately namon yun na pasira namon. Bilang kabahin sa health protocols, naka-isolate na sa police station ang 25 tanan ka mga pulis kag liwat nga ipaydalom sa tests. Nag-augment ng Iloilo Provincial Police Office ang mga kapulisan sa Igbaras agud temporaryo nga magbulos sa mga ginpang quarantine nga pulis. Balita halin sa Banwa sang Igbaras, Iloilo. John Sala, 1 Western Visayas.